Sa Good Vibes, 20 anyos nga tourism management student ang ginkoronahan bilang Lin-ay sang Negros. Si Aliyah Janine Al-Rashid ang pinakauna man nga Lin-ay sang Cauayan nga ginkoronahan. May report si Nico Delfin. Ang mapabaskog ang kampanya kontra misogyny o kunang indi patas nga pananawan sa mga kababayinan ang kabahin sang advokasya sang Lin-ay sang Cauayan nga si Aliyah Janine Al-Rashid kag iniman ang iya nangin sabat angot sa pamangkot kun anong iya mangin promisa sa mga kababayinan nga mga Negrense. I know we have been through so many cases of misogyny, and I promise that I will make a safe space for all of us where we can freely express ourselves, where we won't be sexualized just because we wear clothes that are revealing. And at the same time, I will advocate for jobs for every woman here, regardless of our gender, because everybody deserves to have a job. Everybody deserves equal rights, either man or woman, because we are all the same. We are all human. We deserve the same level of love and respect. Istorya ni Aliyah ang madala sa top 5 ang iya ginlauman. Gani nakibot siya nga sa 27 ka mga kandidata, siya ang ginkoronahan bilang Lin-ay sang Negros 2023. Para kay Aliyah, ang iya kadalagan ang para sa banwa sang Cauayan kag sa mga nagsuporta sa iya. Iniman ang iya nangin regalo sa amay nga na ospital sa Saudi Arabia. I'm very happy. Not only did I get to compete, but I also had a privilege to represent my municipality. It shows just how strong we are. And this competition I've fallen so many times, but I've gotten back up stronger. Matapos man ang 3 ka tuig tugas ang epekto sang pandemic, ginpasa ni Lin-ay sang Negros 2019 Roxanne Toleco ang corona kay Aliyah nga muman ang nahauna nga Lin-ay sang Cauayan nga ginkoronahan. Siya man ang napili bilang Best in Evening Gown, Best in Festival Costume Urban Legend Edition kag Miss Cali. First runner-up naman ang Lin-ay sang Sagay nga si Jasmine Pesquera nga nangin Best in Festival Costume Spirit and Deity Edition kag People's Choice Award. Second runner-up si Lin-ay sang Don Salvador Benedicto Rica Alcurin nga napili naman bilang Best in Swimsuit. Samtang third kag fourth runner-up naman sanday Maria Zenia Angela Guangco sang Hinigaran kag Gisea Nicole White sang Kabangkalan City. Not only the Negrense beauty, but most of all, its purpose. To all our Lin-ays from all over the province, I can only imagine the physical, mental, and emotional demands of this competition. With that, I thank you for your hard work and dedication to this year's competition. Ang Coronation Night ang gintambungan sa malapit 20,000 ka mga tumalanaw sa Panaad Park and Stadium. Naghatag man sang kakunyag ang pagkanta sang singer nga si Ronnie Liang sa mga tumalanaw. Nais kong malaman niya, nagmamahal ako. Yan lang ang nag-iisang pangarap ko. Samtang napili naman nga Best in Talent kag Production si Catherine Pearl Lopez sang Escalante City. Miss Congeniality naman si Maray Salo sang Banwa sang Tuboso kag Most Photogenic si Cheline Halpin sang Syudad sang Bago. Nico Delfin para sa DGCast Negros.